komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Abril 5, unang Domingo sang bulan sang Abril. Kagkaroon nga adlaw, of course, ginasaulog sang mga Kristiyano ang ining Palm Sunday o kung Domingo de Ramos. Amo ini ang manilag-on nga pag abot ni Ginoong Jesucristo sa Jerusalem nga ginsugata sang mga Hudiyo, gin-welcome. Pero apagkaligad lang sang tatlo ka adlaw ginlansang sa krus, no? So ginasaulog subong sa bilog nga mga Kristiyano ang Palm Sunday, no? So bisan nga isang misa, pero may misa, pero ti laban ara ka lang sa television makita nimo sa Facebook kay wala sang misa nga pagatambungan ang aton sini mga tumuluo bangod sang ginapatigayon naton nga nung panawag sini social distancing, no? So sa tanan makahulugan lang nga pagsaulog sang sining aton nga Palm Sunday. Ang aton sining nga pagpangalaga diri ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free, nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sa aton nga blood sugar. Gani nga bisan may diabetes ka pa, pwede ka sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, makabulig ini pa tinlo sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer, naga-boost sa aton memory. Kag Dr. Alfred's Green Coffee, available in tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So, be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Sa liwat may aga sa aton mga kaaksyon, no inyo lagad aksyon Boy Duran, no? Nanong aton nga tupiko karon nga adlaw Domingo, kabalo naman kamo nga hindi kita maka-imbitar sa aton nga mga bisita live diri sa aton sining estasyon bangod sa gina-observe naton nga social distancing. No? Anyway, nanong pinakamainit nga isyu subong aton sining ginahambalan sa halos kalabanan ining Social Amelioration Program. Ining ayuda sa aton gobyerno sa aton pila ka sektor sang sosyedad bangod sining problema naton sang COVID-19. So nabaluan naton diri sa Visayas, Western Visayas, ang aton diri yang Social Amelioration Program nga kantidad nga panagtag sa pila ka mga sektor ang 6,000 pesos sa kada pamilya o kung kada household, no? Kadamo sa mga palamangkutanon, kadamo sang mga issues nga nagtuluhaw bangod sini, no? Although ginapaabot na ni naton nga daan nga mangin dako man gini nga problema mo, especially sa aton nga mga barangay official, sa aton nga mga city official, sa aton provincial officials. Kaya man ining panagtag sa social amelioration ayuda sa idalom sa social amelioration program, hindi tanan maka-avail mo, no? Hindi tanan maka-avail, di basta hindi gani tanan, problema na ina sa dayon, no? So amo na nga we are trying to explain sa pila ka mga issues nga angot sini, no? Ginapakiangutan naton subong ang Public Information Officer, PIO, sa DSWD sa Region 6, no? Nga nakaset na kita sa appointment sa iya today para nga maistoryahan naton ang pila ka mga issues angot sa sining Social Amelioration Program, mga pamangkot, kag pila ka mga atagan nga gusto matagan sa aton sini nga mga kauturan, no? Kadamo sang sang mga possible questions tanan bala maka-avail sa Social Amelioration Program? Sino ang mga disqualified, sino ang mga qualified?
Kung wala ka sang requirement, maka-avail ka blagyapon sini. Kung duwa ka mo, dadamo sa mapamangkot no? Nga amo nang gusto naton nga tagaan sang pila ka mga katagan. Although kita may mga ideya naman kita sini sang pila ka mga issues angot sa sining social amelioration program. So, subong sini mga kaaksyon, we are trying to get in touch with Miss May Rago Castillo, ang PIO, no? Public Information Officer sang DSWD Region 6, no? Nga kahapon nga adlaw sa aton sining pagpayangot siya, okay na siya nga aton ini sa mangin bisita karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon na pod sa inyo lagad, Action Boy Duran, no? Siguro meanwhile Action Oliver, liog lang bang from time to time i-call lang siya hasta nga makontak tagid siya, no? Sa pwede guro adalang kay kuan ko sa bala kay kahapon nakaistoryahan na kami sini and nag-okay na siya, no? Nga mangin bisita naton siya sa karon nga aga, no? Bulig paathag sa aton nga mga kaaksyon kung nano ining parte sa social amelioration program, no? Para nga matagan nato na sa aton nga mga kaaksyon kung ano ang pila ka mga pamangkot nga ara sa inyo nga paminsaron, no? Ang kahapon nga adlaw Sabado nagsugod na ang pila naton ka mga sa pila naton ka mga barangay, nagsugod na sa pagpanagtag sa mga formas, no? Sa mga forms, ini ang primero nga pagtagtag sa mga forms, kuan pa lang ni siya. Daw survey form ni siya, no? Nga sa sini nga survey form, may mga may fill up kada, may mga informasyon na dagita pangayo sa imo. Pagkatapos, kundi kinalista na, ginatagaan ka survey form, ilista ka. At tago na ni sa aton nga mga kaaksyon nga ang ining paglista sa imo doesn't mean to say nga makabaton ka na dayon. Kaya ang ining mga lista ni sa aton sini nga mga barangay ginasubmit ini sa DSWD. Sa siyudad sa Bacolod sa DSSD, ang Department of Social Services and Development. Now, ining DSWD, amo ni sila ang madeterminar, i-determine pa ni sang DSWD o kung sang DSWD, i-determine pa ni nila kung sino ang qualified para nga mahatagan sang sining social amelioration ako maka-avail sa idalom sang social amelioration program. It doesn't mean to say nga paglista sa imo, pagkuha sa imo sang mga informasyon nga automatic qualified ka na. Kundi depende pa ni sa assessment. Kaya ini pre-assessment activity ini sang DSWD, i-assess nila kung sino ang qualified nga makabaton sang ayuda halin sa aton sini nga gobyerno nasyonal. Take note ang ini nga ayuda halin sa aton sini nga gobyerno nasyonal. Amo ni sang kabahin bala sang 200 billion pesos sa idalom sang Bayanihan Act na bala nga ginaprubahan sang aton sini nga Kongreso, nga amo ni ang gamiton para nga ipanagtag bilang social amelioration assistance, no, sa aton nga mga kaaksyon. So naghimo sang nagpangatag survey form. Pagpangatag sa survey form, isubmit ini dayon sa DSWD. Ang ining tipunon manimo sa aton nga mga sa aton nga barangay, tipunon din nila ang ining survey form, isubmit sa DSWD. Ang DSWD amo ni siya ang ma-determine kung sino ang qualified nga maka-avail sining 6,000 pesos. Kaya in the case of Western Visayas, 6,000 pesos ang para dire. Pagkatapos sila kung approve ng imo, qualified ka na, mahulat ka na lang.
Kaya ang kwarta sini ipadala sa imo. O, ipadala sa imo. Hindi niya mag-agi sa barangay, hindi niya mag-agi sa city. Ipadala, hindi direkta sa DSWD sa mga qualified nga mga beneficiaries sang Social Amelioration Program. So, bot silingon, ang ini nga pundo mga kaaksyon, wala ni siya nag-aagi sa aton nga syudad, wala man ni siya nag-aagi sa aton nga barangay. Ang pagdeterminar kung sino ang qualified, wala ni siya labot ang barangay, wala man nilabot ang syudad. Iyan niya sang DSWD ang pagdetermine kung sino ang qualified sa sining Social Amelioration Program. No? Tanan bala pwede maka-avail sang Social Amelioration Program sa mga sagay na siling bala nga iyan nagsasiling si Presidente Duterte nga tanan kuno mo. Nagambal si Presidente Duterte nga tanan. Pero take note nga sa sini nga pundo sa atong nga ginapagawa sang gobyerno 18 milyones ka pamilya lang. Sa kabilugan, sa bilog nga Pilipinas ang statistics is ang bilog nga Pilipinas may ara kapin 30 milyones ka pamilya. 30 milyones ka pamilya kay man sobra kita 100 milyones ka individual mo, no? Mga 30 milyones ka pamilya ang maka-avail sini 18 milyones lang. But silingon, may ara nga 12, mga kapin sa 12 milyones nga hindi maka-avail. Tiyamak mo na kadamo-damo sina. Now, naano ni ang mga 12 milyones sa national ini statistics, kadto tanim lang sa Bacolod. Ang ginhatag nga allocation sa Bacolod, mga 103,000 ka families, kung household. 103,000 ka household. Dire sa siyudad sang Bacolod, siguro hindi magnumo sa 150,000 ang household naton dire galambot magani guro sa 160 families ang dire sa siyudad sang Bacolod, no? Ti magsiling ka nga 103,000 lang, butang na dire na lang kita sa kuano. Dire na lang kita sa 150,000 families na lang. Pero sa isa, kung yan sa survey, ganito 160. O, dire kita sa 160,000 families. In the case of Bacolod, ang allocation sa Bacolod, 103,000 families. O, may ara kita 160,000 families. Kung ang allocation natin 103, paano niya ang 57,000 ka families nga wala madala sa allocation? Okay? So, sa sining 57,000, may-ari na diguro mutang ta, isa ka 30,000 nga may-ara yung trabaho bla. Ti may-ara man yung may trabaho mo, ti ang mga may income ya, hindi man niya qualified rin sa Social Amelioration Program. No? May-ari giro din nga butata 30,000 ka families. Ti kundi ikakas mo na sila kay ti hindi ni sila qualified. Qualified ni sila guro sa sining isang dole ni bilang 5,000 niya, which is another issues naman, no. So sa 57,000 ibuhin mo da ang 30,000 tiguro more or less may nabilin pa nga 27,000 nga iban pa. Sino ning 27,000? Sa sining 27,000 ni guro, ara na da guro ang 10,000 families nga nag-avail bala sang ining 4-piece bala. Ining 4-piece bala naton nga mga beneficiaries, mga 10,000 nabi sila. Hindi man ni sila diya qualified ang 4-piece. Hindi ang kamo nga mga 4-piece beneficiaries, hindi kamo ya qualified sa sining Social Amelioration Program. Kay sa inyo ya may ara man kamo, On top sa inyo ginabaton, nga conditional cash transfer, inang ginabato ninyo kada bulan, on top of that, wala labot sina, may i-download, may ipadala pag inisinyo, nga amelioration fund, may ara kamuya. So, hindi na di kamo madala sa 6,000. Kaya may ara kamuya nga ipadala ang gobyerno nga amelioration assistance, no? Amelioration fund. So, hindi ka muna diya mag-intra pa sa kwan. Masin ka 4-piece ka, pigado ka man, kaya maluka ining programa nga Social Amelioration Program para ni sa poorest of the poor mo, no? So, hindi ka niya available dire. So, that leaves us with mga 17,000 abi ka familia sa siyudad sa Bacolod nga hindi dire qualified, no? So, sa 17,000, guro da, may mga rason pa na da nga hindi man sila qualified, no?
either mga negosyante sila, nga ti above 100,000 ang imong ang imong kapital, may mga muna da siya. Pero kung tanawon mo, sa mga dapat o kung dapat nga mag-avail sa social amelioration program, jutay lang ni ang diri sa siyudad sa Bacolod ay hindi maka-avail. Kaya ang iban hindi man qualified, no? Kaya may ginabaton naman ang aton nga mga fisher folks abi may ginabaton man kamuya halin sa Department of Agriculture, hindi naman community qualified, no? So ang iban hindi na nadisla, hindi na nasla. So more or less ang mga poorest to the poor kag na-qualify nga nakahinanglan nga tagaan sa social amelioration maka-avail sa social amelioration program, more or less aran anda kamo, no? May jutay na lang ni. Jutay lang ni siya, no? Nga hindi maka-avail sila dire actually, no? Masiling kita nga hindi tanan maka-avail pero jutay lang ni sila ang hindi maka-avail. Kay may iban nga programa iya nga para sa inyo mo, no? Pareho kung nagaubra ka sa gobyerno, hindi ka man diri hindi ka man diri maka-avail. Nakaubra ka may ara ka nga negosyo kay dako yan, hindi ka man din maka-avail, no? So ang maka-avail sina dire more or less ang nagakinanglan maka-avail sina, okay? Amo nang pila sa mga pamangkot na aton dira, no? So kung ang may sinili ang survey sa mga sa linya naton ang survey ang listahan barangay ang submit sa DSWD, pero way labot ang barangay sa pagpili kung sino ang maka-avail. Sino ang mga disqualified? Ari ang mga disqualified. Kung disqualified ka, kunwari ka na digan sa mga disqualified, hindi ka na magpamilit pa. Ha? Kung miyembro ka sa 4-piece, disqualified ka da. Kaya may ara ka man niya nga amelioration sa siling ko na on top sa inyong monthly allowance. Kung may sweldo ka, income nga 10,400 above, hindi ka man disqualified. No? Kaya ang ining 10,000 ang NEDA ni dapat tadlungo na ikaw na nila mo, i-correct nila ining threshold, poverty threshold lang sa NEDA, 10,400. Amo ning poverty threshold sa NEDA, but silingon, amo ni siya kuno ang ang budget, ang sweldo nga dapat matunon sang isa ka pamilya para mabuhi ang isa ka pamilya, ting 10,400 kulang na ikayo sa karon nga panahon. But nga way pa ni hindi makuha namin sila sa NEDA, amo ni ilang na poverty threshold no? So hindi ka man pwede. Kung private employee ka, kag naka-avail ka sa isang dole nga financial assistance, hindi ka man diri pwede. Kag ang mga fisher folks bala nga nag-avail man na lang sa Department of Agriculture, so hindi ka mo di pwede. Kung private employee ka, diri kaya sa dole applyo, ha? May mga ara kita nga mga kuan mo nga mga kilala nga private employee sila, tisubong medyo problema man sila, nag-apply sa dole, no? Dole ka mo ya 5,000 na iya sa dole, no? Ang mga negosyante, para sa mga planters, may mga building ka na, producer ka, kaiban pa, dala na ang mga naganegosyo, bisan sari-sari store, kung sobra 100,000 ang imong kapital, hindi ka man di pwede. Ang mga regular o kung plantilla, government employees, kag officials, no? So, kung nag-ubra ka sa gobyerno, plantilyado ka, regular ka, official ka sa gobyerno, sa syudad, sa banwa, hindi ka man di pwede, kag ang mga barangay officials, iyang makagawad, kapitan, barangay secretary, barangay treasurer, hindi ka man sinidiri pwede. No? Ang mga requirement, kami nagapamangkot, parte sa mga requirement mo, kay dito sa in the case ang isa naton ka nagapamangkot, diri nga taga siyudad sang Sipalay, solo parent, siya kuno, ginapangitaan siya sang certificate of employment. Yati, wala man ko ubra, hindi ko makuha sa certificate of employment. Ari ho. Ang sige, pwede na. Okay na siya. Okay na si Ma'am Castillo, no? Sige, ari din mga ka-action sumong sa atong sining linya ang Public Information Officer sa Regional Office sa Department of Social Welfare and Development in the person of Ma'am May Rago Castillo, no? Parang maghatag kita dugang kadagan sa pila ka mapamangkot angot sining social amelioration program. Ma'am, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. This is Action Boy Duran, ma'am. Good morning, boy. Good morning sa tanan nga tagpalamati. Sige. Ma'am, mamangkot lang kita anay. Ining social amelioration program,
tanan nga mga barangay sa let's talk just about Region 6 ano. Tanan nga mga barangay nagsugod na panagtag sang mga formas para sa survey sa aton mga qualified nga mga beneficiaries. Nakapapanaog na kita sa mga partners naton sa field sang social amelioration card. So, we believe nga miyara na sila sa mga copies, but we also understand the limitations, no? Base miyara pagin man sang wala pa bala naka-kompleto gid bala tanan sang copies. So base miyara pagin man nga wala pagid bala nila natalapod gid tanan ang social amelioration card. So ang ginalibot nila subong is social amelioration card o forms pa lang. Amon ang form. Amon ang form. Okay. Ang social amelioration card siya. Okay. And sa sining social amelioration card ni sa ma'am, ano din mga information nga ginapamangkot sa aton sini nga ano nga DSWD? Oh, basics lang. Ang social amelioration card na naton, hindi na siya yung guarantee nga kung may ara ka sa social amelioration card, makabaton ka na, no? Kay ang social amelioration card, it is a monitoring tool. Kung sila na ang nabaton ng isa ka family, Okay. no? Ang amon nga basihan yet, no, is ang listahan nga ipasa sang aton nga partners, no, sa regional office kag iga validate lang pero dasig lang sa DSWD based sa aton nga existing nga database. Okay. So, we would like to presume siguro by next week, hindi nga na matapos. Siguro dason si Mana, matapos na ni Tanan ang ining pag-fill up sa mga social amelioration cards and can be submitted already sa DSWD for them to determine sinang qualified ng mga applicants. No? By next week, tapos na eh. In fact, may mga nakapasa na sa amon nga LGUs, no? May nakapasa na sa mga document. May mga pamangkot dire na kay iban nga reklamo dire kaysa isa kuno ka compound may tatlo sila ka pamilya sample abi tatlo ka pamilya pero kung sa isa lang sila ka compound isa na gid lang sila ka balay naga-star pero tatlo sila ka pamilya pila ang social amelioration cards nga ihatag dapat sa ila ma'am per family. So, even if you nagapuyo kamo sa isa lang kabalay, pero tatlo kamo ka pamilya, kahit kabalo man ang barangay kung pamilya kamo kung tatlo mo pamilya, dapat tatlo man ka amelioration cards. Oo. Okay. Kay ang iban nga reklamo kay may ara kuno ka barangay nga insist nga isa lang gid kuno, isa lang gid. So dapat intindihan naton per family ini siya. Hindi na siya per house. Oo, pero we also understand the limitation abi pa sa subong kay ti ng nagpapanaog kita last time no sang social amelioration card ang mga partners nato nang din pa reproduce na bala sila na ang print no so intindihan na nato nga may limitations man, that is why siguro nga ginuna nila prioritize ang mga nakita nila nga nagakinahanglan gid because ang aton ini nga social amelioration program may ara na kita bala nga mga target nga mga number per local government unit. Okay. So sa bilog ng Western Visayas may ara kita sang like 1.8 million na coverage, no? Well, dako siya nga coverage. I know and we have to understand man kagang aton nga mga partners no kag aton mga pumuluyo nga hindi ini talapod tanan, hindi tanan mag-cover may ara gid sang mawigit no. So ang ma-prioritize gid na ang most affected kag ang low income gid naton nga mga pamilya. So sinong ga-determine sina ma'am? Ang sinong ga-determine sina? That will be recommended to us by our partners, no? When you say partners, mga barangay officials naton? Deputized naton yung mga local government unit. Okay. Yes, kay sila ang aton ginasaligan sa amo sini nga time because
kabalo sila kung sisino ang mga tao sa ilang area. Okay. Sa recommendation sa aton nga mga let's say barangay officials o local government officials sa ila local government units sa ila recommendation may rechecking nga ginahimo ang DSWD para to confirm kung bala amo gini silang dapat tagaan. Primarily respetuhon nato ng ilang desisyon, no? Pero may ara lang kami sang quick na validation based na sa amon nga existing database ang National Household Targeting System for Poverty Reduction. Okay. Sige kay Baloka, hindi ta malikawan kung isang mga akusasyon bala nga palapit naman kaya muning kilala, kaya muni damo na bala hindi ta malikawan kung isa. But we would like to make it clear nga ining gina-submit nga ngalan dira sa DSWD, kwan pa ni may mga quick validation ginahimo ang DSWD kung bala amo gini silang dapat nga mangin recipient, mangin beneficiaries ang aton nga social amelioration program. So mayo man na para kay naluoy man tabla sa aton nga although may iban man gahimo pero man naluoy ta sa aton nga mga government officials nga nagahimo sang trabaho tapos do sila pa ang maukpan sang basol kag sang mulay sa aton nga mga kauturan sa aton mga pumuluyo no kag atagon naton sa pahayag nimo ma'am nga hindi tanan may mabilin gid hindi tanan kundi prioritize nila ni siya ang nagakinahanglan gid. Yes, kaga sa aton guro nga mga kauturan bala ipaiway na lang ang hisa-hisa sa muna time kaya yari kita sa times ng crisis no ihatag na lang gid naton sa mga kauturan naton nga most affected gid siya kaga low income. Kung kaya pa man lang yang maka-provide bala sa kaugalingon nga pamilya in this time of crisis, ihatag na lang gid sa mas nagakinahanglan. Hindi na bala magsabit. Mo gani na do mo man gani nga kun do tan-aw mo do basi pwede ka pa man nga makatrutig amay tulig-angon ka pa man dira. Ihatag na lang na sa wala kay actually kung tan-aw nimo bala kadamo gid ma'am sang mga maluoy kamo nga waay nagidya. Waay nagidya sang sarang nga magbakal bisan tulig-angon lang nila. No? So, batsagun taman ni dapat, na maayang yung panawagan, hindi lang ta magsabit, that's the proper term, I think, hindi lang ta magsabit. Kaya, gikatinguha ang gobyerno, kung paano maka-extend sa bulig, ang ginatagaan sa bulig are those nga daw, mas nagakinahanglan gid sa iban, no? Pero, amo na gani, ma'am, nga problema, pag sini kay, dako, actually, may mga problema, na siya magtuog. But anyway, sa mga nabutang dira nga mga qualified applicants sa qualification abis ang applicants like senior citizens, solo parents, mga informal settlers naton, anong mga requirements nga kinanglanon sa ma'am kang iban na may nagpamangkot diri sa ako no, may nag-text diri sa akon nya solo parent ko sa amon ba hindi ko lang pag-announce ang banwa o kung syudad nya solo parent ako. Way ko sang obra ginapangitaan ko employment certificate nya tiway man ko sang ihatag ang employment certificate kay way man ko obra. Ang solo parent, kung gina-question gid kung solo parent siya, ang maka-prove gid na iya ang iyang barangay kay sila man ang naga-issue, ang naga-certify para sang kung solo parent ang isa ka person, no? Kay to be a solo parent, kinanglan mo magkuha sang solo parent ID. Para maisuhan ka sa solo parent ID, may ara gid ang certification ng local no certification gid ang imo barangay nga ginaistaran kay sila ang makapamatuod nga tuod gid nga solo parent ka. So kung solo parent ka I think may ara kay dapat siya ID. Okay. Nga barangay man kung wala ka pa subong paglibot sa imo kamo sila ka solo parent pwede ma-issuehan sa barangay dahil certification and then you have to get kay gina-interview pa na sa local social welfare and development office. Amo na. Ang local social welfare and development office lang ang naga-issue sa ID sa solo parent. Okay. So kung wala kaya naka-process ang una kay daga pawala ka ba lang medyo may problema ka da kung solo parent ka. It's difficult to prove na solo parent ka kung wala ka sang ID. Although initially hindi man requested gid ang mga documents at the listing time ha. Okay. So, it will be required sa payment. But I believe nga naga-initiate nga ng mga partners naton para nga ma-ensure nga pag by danay bala ng eligible gid man kag may documentary gid man nga documents bala nga requirements nga mapakita ang
isa ka family. So okay, at taguntanin ma'am no, ining sa paghatag subong sa imo sang social amelioration card o form abe, why pag na require ang kwan ang documentary requirement, ang mga documentary requirements why pa? Oo. But gina-secure na siguro nila to ensure nga kaya sigay lang imo intact ang 4-piece gani na yung mga kauturan ara na sa ilaya cash card ang ilaya ang social amelioration grant. Correct ko. Kag why na di sila ka-avail sa sining social amelioration program ning size meal, hindi sila ka-avail diya because may ara sila nga ila. Kasulod na gani sa ila. So number 1 gid sila nga maka-avail. Okay. Sige. Ma'am ang sa senior citizens. As a senior citizens, kung mag-asawa ka mo nga senior citizen ka mo, isa lang maka-avail sa inyo? Kay per family ang aton per nga family. bully. So, bisan na duwa sila, hindi pwede times 2 per family lang. Ang aton na butang na mga qualification, no? So, we also want to apologize kay kung paano ba na nag-circulate sa Facebook ang tanan-tanan and everyone concluded nga individual siya. So, hindi sa individual, per family siya, no? So, damo, nag-circulate abi nga nag-ubra-ubra sa Facebook post, naglagaw. So, sa naglagaw, pagani ang 5,000 to 8,000. So, i-correct na naton nga sa region 6,000. Ang aton nga amount kay based ina sa regional prevailing regional minimum wage. Okay. No? So tapos ang mga ginalawag na nga mga senior citizen, mga person with disability, mga nagabusong, mga muna. So like for example, based sa isa ka family may senior citizen. May nagabusong, may person with disability, 6,000 man gihapon. Isa lang gihapon. Times 3, no? So, 6,000 gihapon per family. Okay. So, bisan na damo pa da ang imong kuhan gali. Okay, ang mga qualified sini are senior citizens, nagabusong, informal settlers, solo parent. So, kung nasa isa lang kayo mga pamilya, isa lang ang imo ma-avail. Yes. Hindi pwede nga ma-avail tong senior citizen, hindi man pwede ma-avail tong PWD, hindi na pwede kung isa lang mga pamilya. Not unless, nga lain ka mo yung pamilya. Oo. That is the purpose nga may ara kita sang social amelioration card. Kay dira sa social amelioration card, igabutang kung pila na ang na-receive sang isa ka family. Okay. Ma'am, may deadline kita for the submission sa DSWD sang aton nga social amelioration card? Ang mga deadline, partners ninyo may deadline? Ang social amelioration card, ang importante makapasa sila sang mga documents bisan ang social amelioration card 4 na lang. Okay. And after submission sa mga requirement, saan mo ihan mapadala ang kwan? Ang papadala ang size meal na kag paano ipadala sa mga beneficiaries? As soon as possible, no? We are aiming as soon as possible. That is why we know nga damo siguro sa aton yung mga 4-piece ng mga beneficiaries na nakibot, no? Na may unod na ilang cash grant, ang ilang grants ang ilang social amelioration program. So target man naton nga for the rest, no, so for our informal sector and sa aton yung mga vulnerable sector na within the enhanced community quarantine period mabayada na sila. So ang ginasuggest natin sa aton nga mga partners, himuon siya house to house, no, or door to door na delivery, or kung hindi gina possible and it would be difficult for them to strategize kung paano, but still never to compromise ang health sang aton nga mga kauturan. Okay. So i-door to door, no? Ang madulong sino ang DSWD o ang dira sa barangay? Ang ato na partners. Ang partners, aton okay. Mga deputized nga LGU. So, papratago nato na nga ang kwarta wala iya sa barangay. Ang kung may kwaon pa niya, let's say ang deputized ninyong LGU or barangay for that matter, kwaon pa nito ya sa DSWD nga local office ang kwarta, kaya mo pagdulong why niya ang kwarta subong sa barangay? Wala. Okay, base ibang mo niya pinilian naman to si Kapo, may pinilian naman to si Kagawa do, kala maluoy man tabla sa aton nga mga partners blao. Oo, ipaiway sa na lang na siguro ang mga muna balang istorya
kay yara kita sa crisis subong. Actually, sila ginarisgo man na nila ang ilang nga kabuhi. No? Kung kita, ang public, gina-advise nga mga tinari sa panimalay. So, sila yun, wala sila yung mahimo, hindi sila guro katimir. So, they're also risking their lives and taas ang aton nga pagtulok sa ila, bala. Okay. Sige, mo gani na. Oo. Mamay mga pamangkot dire, if you won't mind. Nya gabusong ko kag may 1-year-old ko nga bata, pwede ko na sang social amelioration card? Pwede. Pwede. Pero kung ara na si mother niya, kagupod sila sa balay, isa sila ka family. Pero bisa lang kung gabusong ka tapos ara ka daya sa mother mo, isa lang ka mo sa pamilya nyo. Oo, family lang ang aton nga treatment. Hindi basta sa mo tong nambal natong blakay na kung gabusong ka da, may PWD ka mo, may senior citizen ka mo, isa lang maka-avail sa inyo, isa lang ka pamilya, no? Ang pamangkot kasi mo subdivisions kuno hindi gid pwede kuno mo ang star subdivision? It depends. Kay kung ara ka sa subdivision pero pigado ka man, dapat eligible ka. Pero ang aton gani nga ginapauna gid nga there will be a prioritization. While dako ang aton nga target, no? 1.8 million dako na siya nga target. Pero for sure hindi ini tanan. Para sa tanan, oo. Oo, para gid ni sa most affected kag sa low income. Kag aside from that, kung mga employed dia sa formal nga sector, mga sila yung mga employers gid nga pwede sila ka-avail sang iya ka social amelioration program sang Department of Labor and Employment. Kung mga farmers naman, may ara man sang social amelioration program ang Department of Agriculture. Ang iya ka diya nga gina-focus, no, ang iya ka pantawid pamilya, ang mga informal sector, ang vulnerable sector. Okay. No? Kung ining nagarenta, ma'am, sang ilang ginaistaran, amo ni sila makonsider na to nga informal settlers ni sila? Yes, upod sila, kay mga homeless sila. Okay, kay renta lang sila mo, no? Pero kung renta ka da, kag hindi ka taga dira nga barangay, pwede ka matagaan kuan, hindi ka taga dira nga syudad abi, hindi ka taga nga Banwa, pwede ka matagaan sang amo sila nga Banwa or barangay sang social amelioration card. Hindi required nga voter. Okay, amo nang why requirement nga kung sila nga daw hindi ka da residente gid ya, kay usually may ara nga mga hindi residente pero dira sila ya nagarenta. Hindi pag-require sang voter sa ID da o resident certificate? Oo, hindi required na botante, no, ang maka-avail, no, kami ang iara kita nga mga kauturan niya, wala na sila nakapauli bala sa ilang area pag lockdown. Okay. Ma'am, aning social amelioration program, duha ni sa kabulan, I think nga ipanghatag, no? Duha ka bulan ang ihatag, tag 6 mil, so times 2, so 12,000 ang mabaton mo sa bulan sang Abril, bulan sang Mayo. Ang maka-avail sa Abril are the same person, so can avail sa bulan sang Mayo ang panagtaganay? Yes. Yes. Okay. So, you don't need to apply again or to maghimo na naman sang mag-ubra sang mag-fill up na naman liwat sang SAC form ni. Kay kamo mangyapon kung naka-avail ka na sa first nga pagpanagtaganay, no? Yes. Ang kada barangay, sa siling mo na kay na ma'am, hindi tanan maka-avail. So sa kada barangay may kuala na siya, may gin-allocate lang guro na kadamuon kung pila kada ano kadamo na sa kada barangay. Sino ang ga-determine sina ma'am? Sino ano kadamo sa amo nga barangay? Ang aton nga mga partners na. Sila man para sa barangay sino ma-determine sina ang city or ang local nga DSWD na mo dire? Amo na sila ma-determine. Ito pa na og sila ang target na lang sang per LGU. So pareho na specific barangay barangay 1. So amo lang ni kadamo butanta ang dapat maka-avail na da 1,000 ang ginatag sa inyong allocation 700 lang 700 lang yan mula na inyo pa iguon da yan, no? Yes, kay niara kita abi na sang target, no? So we have to prioritize it sa mga nagakinahanglan.
Okay. I don't know kung may mga pamangkot pang aton diri kay kadamo mga gidiri. Actually ang damo ang pamangkot diri sa subdivision ko no mo no. Nya daw ay na kami sa tagtagana isang food packs way man kami sa social amelioration program. Wa ay man kami gyapon nga pa apektado man kami gani. Galing kay mo na mami sa imo nambal kay na damo sa kapiktado nga damo pagid ang mas nagakinahanglan. So ang ginauna dire ang most needy, bala kung sa English, pa natawag natin, ang mas nagakinahanglan, amo ning ginauna. Yes. Ma'am, sa ang disqualified man, mga regular, kag plantilla position sa aton gobyerno, ang mga GO, kung casuals, kan tayo kung maka-avail ni sila, mga job orders? Wala kami naghahambal nga disqualified ang mga government employees, ha? We did not come up with a list. So, wala kami isang listahan nga hindi sila pwede. Okay. Yes. Ang aton lang aging ibasahon ko na lang gid siguro no. Sige, Kung may ma'am. ara sang member sa family na may senior citizen or may ara sang may kapansanan, no, person with disability, may gabusong, lactating, may solo nga parent, may overseas Filipinos in distress, mga indigenous people, mga homeless, mga informal nga workers, no? Pero like naman muni silang mga occasional nga mga workers, mga direct lang nga gina-hire, mga nag-uugra sa ila kaugalingon nga balay, mga house helpers, mga drivers, mga micro-entrepreneurs, mga may sari-sari store nga gamay, mga may sub-minimum wage earners, mga farmers, no? Provided wala sila mga farmers, fisher folks, provided wala sila naka-avail sa Department of Agriculture kaya hindi pwede duplicate, hindi pwede doble nga availment. Mga workers nga no work, no pay, provided wala man sila nakapalista sa Department of Labor and Employment. Okay. So, sample, ang JO, kung nag-obra sa mga job order, wala nga mga empleyado sa gobyerno, kaya tiyang mga job order ng empleyado sa gobyerno, usually less than 10,000 man ang ilang akuan mo, ang ilang bulanan nga sweldo mo. So, tapos kung kinanglan, kung GO ka, kinanglan, either PWD ka, or mabutang ka na sa sininga requirement, or gabusong ka, pwede na sila maka-avail. Even empleyado sila sa gobyerno. Yes. Or even regular employee, may regular nga posisyon sa gobyerno, basta less than 10,000. Kaya kung mag 10,400 na ba, hindi sila pwede ka-avail, ma'am, no? Ilang nga sweldo kada bulan? Wala kami sang mga musin nga guidelines, no? Ang aton nga basta sa mga musini may pasok sa isa ka family. Okay. No? So even if you are bisan empleyado ko sa gobyerno, kag PWD ka, pwede ka maka-avail. Oo. But kung sa prioritization, for sure lesser ang ilang prioritization. Kay kung regular ka nga employee sa government, may sweldo gihapon bisa naka-lockdown. Ang imo dagali ko daw medyo may sobra na lang daw ay hindi malambot bang kota sulod ka da Oo, kay kung may prioritization kumbaga sa ilihi man gid sila nga priority. I-priority gid ato yang wala na gid ka unon. Matag ina nga gina-prioritize naton. So help sa aton nga mga barangay officials kay sa aton mga partners bala sang DSWD nga mga LGUs be fair sa pagdetermine sang sinugid bala ang pwede gid ang kinahanglan gid dapat fair gid ang pagkuan nila ang pagdeterminar nila sa kung sinugid ang dapat maka-avail dayon sang sining social amelioration program, ma'am, no? We understand nga grabe ang challenge sa ila subong kag balaan naton nga nauna pa circulate sa Facebook bag-o bala nila ang target. So taas ang aton nga respeto sa ila that they are also doing their best, no? To implement this. Sige. Anyway, ma'am, na do mga amo na guro mga pamangkot if ever may mga pamangkot man digid ring away madala sa matakol naton diri I think we can call you anytime for clarification, ano? Tapos boy, Yes. i-emphasize lang naton sa aton yung mga 4Ps nga beneficiaries
nga ang ilang kay sigurado mayara gid ka pamangkot no Mm-mm. nga ang ilang social amelioration program package nga grant is top up siya. So but siningon ang ilang nga ginabaton nga health grant plus rice subsidy ang ilang nga nabaton nga 4,650 ang muna yata ang nagsulod sa ilang ATM kahapon ang total tanan 6,000 kaya ang ilang nga cash grant sa social amelioration program is top up siya. Kumbaga, gindugangan ng ilang rice subsidy kagang ilang cash grant, ang total niya tanan 6,000 pesos. Okay, sige. Ipilan lang din ka mga pamangkot, ma'am nga, niyang ang parents niya kuno, naman to, both senior na, pero may utod man sila kuno nga atoto sa abroad. Pwede man nagyapon, gino ka apply gyapon, but upon determination, hindi sila ma-prioritize, kasi may mga pamilya man sila daw, ma'am, no? Pwede gyapon maka-avail, pwede maka-apply, I mean, no? Pero sa upon determination, ang pag-prioritize gyapon, magapangibabaw gyapon kasi ng priority. Yes. Solo parent with minimum wage income. I think sa insyunaran natin, pwede gyapon. Pwede gyapon. May minimum wage income ka, solo parent ka, pwede gyapon ka avail sini. But, upon determination gyapon, kung mapatagaan ka priority. Kaya may income ka man. Hindi siya individual, ha? Per family. Per family siya. Tagunta ni per family ni, ha? Hindi siya individual, no? Ang UCT, mauna na siya, muna sang kuan, ang 4-piece? Ang UCT is unconditional cash transfer, no? Sila ang nagabaton man sang bulig because of the train law, no? Na para mapahagan-hagan ang impact sang tax reform acceleration law. So, sila nagabaton man sila sang assistance, no? Sa national government. Sila kinanglan pa nila magpalista kag magkuha sang social amelioration card. Okay. Walang mga 4-piece, no need na. Ang aton mga social pensioners, no need naman. So pwede gali ang UCT niya, pwede ni sila maka-avail sining social amelioration program. Oo, pwede sila. Sige. Pero hindi sila tanan. Okay. Hindi tanan. Hindi guaranteed na tanan sila makasulod. Ang mga senior citizen nga SSS pensioner? Pwede. Pwede. Pero it depends sa prioritization. Mugani. Di ka mahampanganay, di sa kuwan sa determination sang pagdetermine sang kuwan sang kung iblay priority ka rin no? Oo. Okay. Kay si Senator Cayetano, pero actually si Senator kay si Speaker Cayetano daw ginatagi naman ni kagapon nga daw hindi tanan kay pamiro ang balya tanan pero gapon sa Facebook naman to gapon niya daw ginambal niya naman nga hindi tanan no kaya kisa ni nga ton nga mga official ga so ambal man gisa hindi man amo mo nagisa gahatag sang kuan confusion kay may mga sari-sari nga mga pahayag nga aton nga mga kuan bala mga official naton mga politiko sari-saring pahayag hatag confusion at tagunta lang ini no alin sa kay Ma'am Castillo hindi tanan maka-avail they are trying their best nga kung mahimo pa lang ang tanan nga nagakinahanglan mahatagan pero hindi tanan bangod nga limitado man lang ang pondo kag sa pagdetermina sang kung tagaan sang priority. Ang importante is tagaan priority ang mas nagakinahanglan. Matag na, ma'am? Yes. Yes. Okay, sige. Ma'am, salamat gid sa imo time. We know nga ti Sunday subong by the way happy Palm Sunday. Kabay pa blessed Palm Sunday to you, ma'am. Thank you for your time. Bisan nga Domingo nagapangalagad kita sa atong pumuluyo, ma'am. Salamat gid. No problem, and we hope na nakapaathagid kita kag nabalaan sa aton mga kauturan bala nga per family ini siya ang social amelioration program nga package kag hindi tanan-tanan pero ini para sa most affected gid kag sa low income gid naton nga mga kauturan. Ang mga hindi maka-avail sa DSWD, ang mga formally employed sa dole sila magapangayo sang assistance. Ang mga farmers, pwede sila ka-avail sa Department of Agriculture. Thank you so much, Bob. Salamat gid ma'am. Si Ma'am May Rago Castillo, ang Public Information Officer sa DSWD Region 6, no? So at least mga ka-action, no? Amos na at least para matagan kita bala. Ang importante din nga punto ni Ma'am Castillo is amo ni
hindi na kita magsabit sa mga nagakadapat hatagan, nagakakinahanglan, sa mas nagakinahanglan. Sa aton nga gobyerno, ginatinguha nga kung matagaan tanan, pwede matagaan tanan eh. Gali ang problema, limitado man ang pundo mo, no? So, gina-prioritize sa mas nagakinahanglan, nabila sila nga poorest of the poor. No? Ang pinakapigado ginaton nga mga kauturan, no? May nagapamangkot dire, sa subdivision siya kunog star, pero naga-rent man lang siya. Sa siling kay Ma'am Castillo, nga kung naga-rent ka, you can be considered as an informal settler. Way ka balay mo, ga-rent ka lang mo. Sa subdivision ka ga-rent. Pwede ka man na, para sa akong pagtanaw, pwede ka na apply, no? Pwede ka maka-fill up sang social amelioration card. Pero as to priority, sa pagdetermine, ti basi, diri kay sa ulihi, kay basi ka, ga-rent ka na sa subdivision, 10,000 man ang bulan mo, ti. Amo na pala, 10,000 man ang renta mo, ti. Although ga-rent ka lang, pero ti, 10,000, 15,000 man basi ang ginarenta mo. Depende na sa pagdetermine, ano? Ang nagarenta sa balay, pwede. Pasok sila sa informal settlers kaya wala sila balay mo, no? But as to sa pagdeterminar kung bala maka-avail ikaw, depende na sa pagdetermine sang DSWD. Kay mas base, mas may ara bla tagaan pagidya mas priority. Sang mas nagakinahanglan pagidya. Amo na siya ang atago nato, no? Kung pasok kada sa mga qualified nga mga recipients o kung beneficiaryo, it doesn't mean to say nga automatic makabaton ka. Depende pa na sa pagdetermine kung balam sa 5 bala sinyo, abi 3 lang ang kuan. 3 lang ang budget, 10 lang, 5 ang nakapasok dira. May solo parent, may senior citizen, may nagabusong, may informal settler, 5 kamo. 5 kamo ang gipa-fill up sang social amelioration card. Pag-submit sa DSWD, i-determine sang DSWD, kaya 3 lang ang kuan mo, ang budget. I-determine sang DSWD, sa sining 5, sino ang 3 nga mas nagakinanglan, amo na siya ang maka-avail. Ang 2, di mo na sila naton, may mabilin gid sini sila ni Ma'am Castillo. May mabilin gid sini. So, depende ni sa priority nga ginahatag, kung i-prioritize ka sang DSWD, bangod sa ang ginabasihan kung sino ang mas nagakinahanglan. Amo na sa ang ginabasihan. Okay? At hag na ha. Kay basi bla kung magsiling kita nga tanan, hindi tanan gani, no? Sir Boy, good morning. Ask liwat kami sa Barangay Estefania kay kung ang 6,000 nga mabaton, dapat ang 4-piece member nga 4-6 na lang makuha sang member. Ha? Bali namin niya kay 4-piece member siya, 4-6 na lang kuno ya ang ilang nabaton. Way ko ideya pa ha, way na di si ma'am. Way ko ideya kay ning size meal ni siya ya para ni sa social amelioration program. Ang 4-piece naman niya may ginpadala sa inyo nga amelioration fund. On top, wala labot sa inyong kwanti. Way ko kabalo kung sino nag-determine. Sina ba si 4-6 man lang ya ang budget para sa 4-piece. Kaya tungod nga, considering may ginabaton man kamuya mo. Magluwas sa 4-6, may ginabaton pagid kamuya nga allowance mo. Diba si 4-6 lang ang budget sa gobyerno. No? Hindi niya, guro. Ang 6 milya, tagunta niya sa social amelioration program na niya. Ang 5 milya, iyan naman asang dole. Inangin na sila nga 8,000 na iya para na sa Metro Manila. Kaya depende na sa kuan mo sa kada region. May mga region nga nga tag 5,000 lang ya. Aton diya sa region 6, 6,000 diya sa aton, no? So depende na sa 4-piece way ko diya kung pila ba si 4-6 lang padala sa inyo, no? In short, regardless kung na solo parent ka, lactating, pwede ka kung may work, hindi ka priority. Correct na siya. Bisan solo parent ka, lactating ka, mother ka, kung may trabaho ka, you're gainfully employed, pwede ka maka-avail gapon, galing kita sa pag-prioritize gapon kung sino priority mo, no? Mo gapon na sa atagonta na, no? Ang tsakto nang kay 5th Avenue. 5th Avenue do gina Minnesota ng
Daw ginagapanahi na largo. Sige. Damo pa mangkot di Asang Sir Boy ha, kung isa kamo ka-house, pero tatlo kamo ka-pamilya, isa lang na Japon, kay gasti kami daan sa mother namon, sa utod ko pa. Ang family namon ato sa balay. Isa kamo ka balay, tatlo ka pamilya, basta mabalaan na nga tatlo kamo ka pamilya, tatlo man na siya ka social amelioration card. At ang nanakay na ginambal ni Ma'am Castillo, bisan isa lang kamo ka balay, basta tatlo kamo ka pamilya, kag qualified kamo, para kamo da sa, kuan bla, sa Butan Tabi, tatlo kamo ka pamilya, ha? Diba, siyang sa to ka pamilya, why man niya, kuan, may ubra man niya ang head of the family, di ba la? Basi, pag-determine ka po na sang DSW, basta mo ni. Kung qualified ka mo, bisan isa lang ka mo kabalay, tatlo ka pamilya, tatlo man na ka, social amelioration card. Ako gani kung nakulit, pang tagaan ko lang ni social amelioration card, kung tatlo mo, tagaan, tatlo. DSW, din lang naman determine sina. Basta importante, pasok ka mo sa qualification, sa priority, sang DSWD. Muna importante da. Pero ang pamangkot lang kung tatlo ka mo sa isa kabalay, tatlo ka mo kapamilya, what I mean is tatlo ka pamilya, pwede na isa, nga tatlo ka forms ang yatag sa inyo. Ang requirement, sir, maka-apply isa ka kasambahay. Ang kasambahay, hindi sila ma-apply. Ito na mapamangkot din na kay ma'am. Ang kasambahay, kung napahalin ka sa imo ubra, kung naway ka na ubra, di ma-considered ka na nga displaced worker ka pwede ka na. Di isa kundiin ko, abi, butang ta, kasambahay ka. Ginpapuli ka na isang imong amo, dahil puli ka na, kaya wala nagita di, way na kusildo sa imo, kaya way naman kugani ka, kung ano, amo na, puli ka na, puli ka to sa inyo, paabot to sa inyo, di kasambahay ka, displaced worker ka, dapat apply, tagaan ka da sa imong lugar, kung di ka lugar na puli, dapat ka tagaan sang social amelioration card. Ha? Muna siya, displaced worker ka mo, no? Sige. Sa araw ko no, tando, di tudlo to. Sige lang, may problema yun Kung may JO sa pamilya, hindi na pwede ka-avail sa sak na pamangkot na kina. Bisan may JO, bisan gani ka regular employee ka pa, basta may pasok lang yapon sa mga qualification yung kinanglan ng may PWD, senior citizen, basta atong yapon to kang tungin panglawag kay nabla kung sino maka-avail sina, no? Kay ang bali gani ni Ma'am ni Ma'am Castillo, nya wala kami asang panglista nga ginbutang nga sino ang hindi pwede ka-avail, way kami na nagbutang kundi ang amo niya kung sino ang maka-avail. Kung sino ang maka-avail regardless kung JO na sa o kung regular basta may pasok lang siya sa pila naton ka mga ng qualification. Now, tago naton nga kung empleyado ka sa gobyerno, wala sila kasilingan hindi ka pwede. Pwede, basta butan tabi empleyado ka sa gobyerno, tapos sa pamilya ninyo, may PWD, pwede. Pwede kuan bisan may ara nga empleyado sa gobyerno da sa pamilya ninyo. No, pwede ka mo gyapon maka-apply. Pwede ka apply ha. May PWD ka mo no. Pero tanawon gyapon butang tabi example. Isa ka pamilya may PWD. Ang upod niya sa pamilya empleyado sa gobyerno, kundi may sweldo. Sa piyakya may isa ka pamilya, may PWD. Ang iba niya nga upod, wala man sa mga obra. Di sino tagang priority? Kundi yung PWD, nga mga upod niya, wala obra. Prioritization gyapon. Determination gyapon kung sino ang tatagan sang priority. Okay? Sige from time to time, discuss natin Salamat sa mga nagpamangkot, salamat sa mga nag-monitor diri sa aton. Amo na nga aton sininga pagpagigangot sa kay Ma'am May Rago Castillo, ang PIO sang DSWD Region 6. Kita sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon, upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Kang aton sininga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Mabakal nato rin sa tanan nga sangasan Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa. Nagabulig panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo sa aton colon o kung tinae, nagalikaw pa sa colon cancer, kay ginatinluan ang aton colon o kung tinae. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Ang Yalaga Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Noon ay love na love kita,
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,